Mga puso, graveyard vaccination para sa BPO employees sa Bacolod City nag-umpisa na. Isa pa ka-customized vaccination bus, Magalibot naman sa syudad para sa pagpangbakuna. Yaring balita ang aton gintutukan. Halina alas 11 sang gabi, tubtob las 4, kainis ang kagahon ang pagbakuna sa mga graveyard shift employee sa mga BPO ukon call center sa Bacolod City. Target sa sininga BPO firm sa Barangay Mandalagan nga mabakunahan ang masobra 1,000 nga empleyado agud madugangan ang masobra 4,700 BPO employees nga natublukan na sa Bacolod. Kahapon, ginpasalida man sa Bacolod EOC ang bago kag-customized vaccination bus nga donasyon sa pamilya Yanson. Ang bago nga bus ang may mas malapad nga setup nga pwede sakaan sa mga gusto magpabakuna. May katre man sa sulod in kaso may maglain ng pamatsyag. Sining adlaw, naglibot ang Vaxi bus sa Burgos, Estefania kag Villamonte Public Markets. Sa Burgos, target ang masobra 80 apang kapinto nga lang ang naglinya agud matublukan. Ang problema sunod sa mga vendor, adlaw na ang schedule nga nagasugod alas 10 ang aga. Sunod sa mga manugbaligya, mas maayo nga sugdan ang pagbakuna sa kaagahon. Luli na sir. Kaya wala na tao, mga lasotso, wala na tao. Kaya launa rin na natin sila mo, isang kagahon. Tiga puli na sila mga lasotso, kapoy na sila kagila balay ito, bayanan nila. Magluwas sa mga nag-aobra sa merkado, ginbuksan man ang Vaxi Drive pati sa mga driver nga may paradahan sa Burgos. Kaangay isang sininga lalaki nga apisar sang pagpangalang-alang, naghingagaw nga mabakunahan. Karoon na ng mga side effects daw. Pero why mo kong gamay na. Ang importante, mabaksin siguro. Sa pinakaulihang report sa EOC, sa 402 nga COVID-19 related deaths nga na-record sa syudad, 398 ang natukiban nga unvaccinated. Ang 4 nga napatay, natublukan sa first dose sang Sinovac vaccine. Opo, Kiril Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.